Lalaki na lumos bangod sa Tuman, Kahulugbon. Padayong ginabulong sa Western Visayas Medical Center. Inigintutukan ni Daryl Marie Sarmiento, exclusive. Alas 7:30 pa lang sang aga, suno sa mga residente nga nakakita, nagaumpisa na tagay sang makahulubog nga inimnon ang grupo ni Bernardo Muñez, 33 anyos, residente sang Barangay Poblacion South, Oton, Iloilo. Base man sa mga panaysayon sa mga nakakita, samtang nagainom, hinali nang naghagaray ini sila nga maglangoy. Inom pa lang sila. Tapos pag ubos nila sang isa ka long neck, siguro nagagaray sila nga duha kag magligo. To progroge na sila hudahubog na bla. Dito na kag nasiplatan ni Manong Jeffrey nga nagapang-alang-alang na si Bernardo sa iya sini nga pagpanglangoy. Way kay nagapulok-pulok to sa ginbayaan pa sa gani siyang upod kag magbalik de kay abiya siguro arte lang bla. Kay nagbalik pa di siya kag magpungko kag mag-inom. Siling ko pabayaan nyo tong isa to nga singko daway na nagapulok-pulok na malumos na singko daway na nagulag. Dalagang maglukso, dalagang pagkatutok din guyod sila muna pahigad. Kag in SPR mo to kag na revive sa. Pahayag naman sang kapulisan, umpisa pa lang sang nagligad nga gambi, hubog na ang biktima sa subong padayon nga ginabulong ang biktima sa Western Visayas Medical Center kag nagapabilin nga yara sa kritikal nga kahimtangan. Tuloy-tuloy yung pag-inom nila. Meron siyang isang kaibigan na hindi pa rin natin na-identify kung sino since hindi pa makausap yung victim. Then after nila mag-inom sa compound nila, nag-transfer sila dun sa may shoreline. Kakausap since still nagkakandak pa ng treatment yung mga doktor sa kanya. Daryl Marie Sarmiento, One Western Visayas.